komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:44. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Maayong udto Pilipinas, isa ka maruulanon nga tiyempo ang ato sining ginapalabot sa ato sining nga mga kaaksyon sa sining Sabado nga pagpangalagad ika-8 nga adlaw sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan okslang ang aton sining pagsinalayo? Ang iban siniti tiglaba sa sining mga inoras, tiglaba mining tiglimpyo subong nga adlaw, no? Kay ti amo man ning adlaw sang Sabado nga magkaro panglabada kita sa mga uniforme sa mga kabataan naton para pagka Domingo naman sa hapon magkapamlansa kag pagka Lunes suksukon na naman, no? Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, sa mga kapurukan kag kabarangayan, sa mga OTTG personnel naton, kamusta ang aton sining nga pagsinalayo? Inopdanay kita mga kaaksyon kalakip man ang aton sining nga mga kaaksyon sa mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental kag Negros Oriental man kag tubtub sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag. Welcome na diri sa inyo sining nga palatuntunan sa Aksyon BBB. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Canto. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkaupod ta si Aksyon Eden Abuso. Mayor Gostilo sang San Carlos City ginapreparar ang isolation facility sang ila sining ospital or city hospital in kaso gidman nga may suspected in COVID sa ilang lugar. Evacuation center pagasailuhan sa mga pasyente nga mayara sang iban nga makalalaton nga balatian kung gamito ng isolation room para sa in-COVID. Balita naman sa kay Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Draft sang ginabalay nga protocol angot sa safety measures sa mga hotel kag pension houses sa Bacolod. Angot sa ginakabalakan nga coronavirus ginapaabot nga matapos sa Lunes para maaprubahan sang Interagency Task Force. Balita naman sa kay Aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kapin sa 105,000 pesos nga ginasuspitsuhan Shabu kag armas lutang na recover sa 3 ka mga lalaki sa siyudad sang Sila. Sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, BCPO City Director, wala pa makabaton official relief ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido, magabulos kay Espinido, wala pa may makita. Ate, kung wala pa sa makita, ikaw lang danay, Colonel Binyasa. Na no maning kapulisan taning hindi maning matublag subong daw pamatyagan mo daw. Huwag man sila kailabtanan sa mga upod nila. Ay, oo. Samtang sa patrol naman nga balita, igabalita ni Aksyon na John Diaz random paneling sang K9 sweeping operation sang Pinilla, Negros sa Bacolod Silay International Airport, ginpatigayon mga illegal nga droga, negatibo. Samtang sa balita naman, out of town sa siyudad sang La Carlota, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, 20 anyos nga lalaki may kaso robbery, arestado sa banwa sang La Castellana. Samtang sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, 34 anyos nga drug pusher dakop sa buy-bust operations. Sa balita naman sa News Center, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, nagkalamatay sa novel coronavirus, nagsaka na sa 722 mga kaaksyon. Grabe, no?
Kag BFA termination posible talakayon sa phone talks Nanday Duterte kag Trump. Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa diniginamang madugay mahina ang kalaban. But before sinadri kita nay sa resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o STL sa sining adlaw sang Sabado ikawalo ng adlaw sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 3 kag 38, liwat 3 and 38. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Madalas
mundo. Aksyon na may dala pagpalangga. Madayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon, balita, banat, huli. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:58 na nga oras, 11:58 na mga kaaksyon. Saway pa magkatimo-timo sa siningod to, pagpanyaga na, para siguradong sigurado na. Ang iban siniway pagkatapos panglabada. Pero sa imo sining nga pag-ehersisyo, hindi magkalipat mga kaaksyon nga mag-detoxify o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule ang negatibo o kung nagatinlo sang imong dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imong atay. Ini man na nagabulig panubo sang imo blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule na kamo adlaw-adlaw. Mabakal sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang mana mabakal online kag pag-deliver sa inyong apuluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.page or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12 impunto na nga oras. Kadtuan ta ng mga balita gikan sa aton sining mga reporters, pero nahon tanay ang News Center. Standby aksyon na John Diaz, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kadtuan tanay si aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center. Maki-update kita sining nagkalamatay sa novel coronavirus. Nagsaka na sa 722 mga kaaksyon ang nagkalamatay, no? Kag BFA termination, posible nga talakayon sa Funtox o kung pagi sa telepono nga pag-istoryahan ay nanday Duterte kag Trump. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang detalye sa mga balita nasyonal gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dorel, mayungod to. Yes, Action Rex, mayungod to kag sa aton man nga mga tagpalamati update kita anay diri sa novel coronavirus. Kaya man sa karon nagsaka na ang kadamuon sang nagkalamatay bangod sining 2019 nCoV matapos nga naglabot na sa 722 sa diin na lapawan pa sini ang record sa mga nagkalamatay sa SARS sa mainland sang Hong Kong kag China sa diin naglabot
sa 650, duha ka dekada na ang nakaligad. Sunod sa daily update sang National Health Commission, may dugang pa nga 3,399 ka mga bag-o nga kaso sang positibo sa nCoV sa diin nagdangat na sa karon sa 34,500 ka matawo ang nagpositibo sa 2019 nCoV. Ang novel coronavirus ang naglapta na sa madamo nga pungsod sa bugos nga kalibutan nga amo ang nangin rason agud magpatuman man sa nga travel ban sa China. Magluwas diri sa 61 pa subong ka mga sakay sini nga Japan cruise ship ang nagpositibo sa nCoV kag linibo ka mga pasahero kag crew ang ginapaydalom sa karon sa duha ka semana nga quarantine. Samtang diri sa Pilipinas, bangod sining ginapatuman nga travel ban sa China, nadulaan sa karon sang 10 bilyones pesos nga income ang turismo sa Pilipinas bangod sa sining travel restrictions angot sa padaan nga paglaptas ang makamamatay nga virus. Sunod kay Philippine Tour Operators Association President Cesar Cruz, kapin 50% sang reservations sa isla sang Boracay, Bohol, Cebu kag Palawan ang nakanselar sa karon. Tisuno kay Cruz nga mahimo mabatyagan sang industriya sang turismo sa Pilipinas ang epekto sining 2019 novel coronavirus acute respiratory disease o kon 2019 nCoV ARD tubtub pa sa bulan sang Agosto. Sunod naman kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat nga gina-target nila sa karon sang Department of Tourism ang pagpabaskog sang promotion sa South Korea kag United States. Di sa karon nagapakig-angot naman ang DOT sa mga hotels kag airline companies nga maghatag sang discounts agud ma-attract ang mas madamo nga turista. Samtang liwat gina klaro naman ipuyat nga ang pagtapna sa nga nagalapta nga virus sa gihapon ang prioridad sang gobyerno. Sa iban pagid nga balita nasyonal, natalana nga mag-istoryahanay sa telepono sanday Presidente Rodrigo Duterte kag US President Donald Trump. Ini kasunod sa nga pagkumpirma sang Malacañang nga ginmando na ni Presidente Rodrigo Duterte ka Executive Secretary Salvador Medialdea nga hambalon si Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin nga magpadala na sang notice sa US government angot sa desisyon sa Pilipinas nga i-terminate na ang Visiting Forces Agreement o kon VFA. Ginapahayag una ni Presidential Spokesman Salvador Panelo nga patigayonon ang pagistoryahanay sang duha ka lider anuman nga oras umpisa subong nga adlaw. Sunod pa kay Panelo nga tuod lamang ni Presidente Duterte ang iya nangin paandam sa pagbasura sa VFA matapos nga kanselahon sang US ang visa ni Senator Ronald De La Rosa. Ang VFA ang naratipikahan sang Philippine Senate sadtong 1995 nga nagatugot sa US troops nga iensayo ang militar sa nga Pilipinas sa disaster response kag anti-terrorism operations pero ginadilian lang sila nga makig-intra sa actual combat operations sa sulod sang pungsod. Tinasaad man sa VFA nga ang yearly o kon tuigan nga balikatan exercises sa tunga sang tropa sang US kag Pilipinas sa diin ginadala sang mga soldadong Amerikano ang ilang mga moderno nga military war equipment. Pila ka mga panghitabo naman sa Mindanao nga nakabulig ining VFA, partikular ang paghatag sang US sa intelligence reports gamit ang ila makabag-o nga mga okon modern nga mga spy planes, drones para mahibaluan sa militar ang lokasyon sa mga kaaway ilabi na ang mga terorista. Kalakip sa nagluntad o kon kalakip sa pila sa nakabulig direng VFA amo ang nagluntad nga Zamboanga siege mama sa pan-operation sa diin napatay ang international terrorist leader nga si alias Marwan kag ang Marawi siege. Magluwas sa military trainings kag military equipment acquisition, nagahatag man ang US ang bilyones nga balor sa military kag humanitarian aid diri sa Pilipinas. Ginehemplo diri ni Locsin ang halos o kon kapin $1 bilyon o kon 50.73 bilyones pesos nga balor sang military equipment, training, aid kag funding para sa nagkalain-laing proyekto umpisa 2016 tubtob 2019. Ti bangod man sa
close nga pag-updanay sang ukon alyansa sa duha ka pungsod. Pinakadako nga source man sa grants ang US kaangay isang ginhatag Manila nga $886.47 million. Update kag balita nagikan sa News Center sang Action Radio. Damat saka ang hilanat sang kuano sang Incovi. Yes, Action Do Rex. 722 Grabe na gani. kada adlaw do gasaka siya. Oh, gani man nalampuasan niya gani Action Rex ang record sang Oo. SARS nga 650 lang to kuno sang way back 2003 to 2004. Ti subong kabay patani nga dra na lang na asta Action Galing Rex. kay hindi pa mapiho Action Doors kay sige-sige pa kadako pila ang hospitalized subong? Ang under nag-positive observation? 34,000 Action Rex Kaya mako plus mo na, ang no? nag-positive subong sa China. Ang ano gani Action Rex ang aton gani ang team gani isang DFA ara na subong sa Ground Zero dito sa nag-aabot Wuhan. na to sila. Kay i-repatriate na nila ang mga Pila Pinoy. tong Pinoy nga i-repatriate nila? 45 ang confirmed. 45,000. 45 kabilog. Sa China lang na. Ang ara sa Wuhan. Sa Sa Wuhan. Hubei Province, Action Rex. Ara okay. sa Hubei Province. Ti subong ka problema pag gani ang DOH Action Rex kay ang gobyerno dito sa Kapas Tarlac, Oo. do hindi pa nila pagbatuno ng mga OFW. Gani, no? Ti Kaya ambas daw ang- nag-apilar tong mayor to nga daw, hindi to pag himuon tong iya lugar tong butangan. Kay ginervyos la Action Rex. Ti ambag gani isang Oo, pila ka sa mga bagay, no? sa mga health Action Rex health authorities nga kulang lang gid sila sa inform bala kay hindi kundi ang makalaton ang Action Rex mo ang ining novel coronavirus pinagi sa droplets. Ti 3 meters kunong kalayoon mo hindi ka na Ay, hindi ka na Yes, magkalabutan. Action Rex. So amo nang ginahingyo subong sang DOH labi na si Secretary Duque Oo. nga tani batuno nila Action Rex ang mga OFW kay kababayan taman ni kuno mo. Gani man. Yes, so kaway pa maintindihan na nila Action Rex. Pero ti ang ginakabalakan da nilang pagkuan mo paglaton-laton Action Doors pero ti kun makita man lang kag mayara man lang nga mga bagay nga hindi pa makalato na okay naman na siguro na. Yes, kay ano man sila Action Rex, secured man sila dito sa may New Clark City nga ginistaran bala sang aton nga mga athletes to sa nakaligad nga SEA Games. Oh. So wala man daw may makasulod kay naka-lockdown man siya Action Rex. So, wala man makagwa, wala man may makasulod nga iban. Magluwas sa mga medical teams. Sige. Yes. Lantaon ta nang sunod nga mga balita, update sina karon sa hapon. Yes, Action Rex. Ang Update, African swine fever ya. Ti dito ya sa Davao 200 plus na to Action Rex ang mga nagkalamate nga baboy. Ti may natalana pa nga 2,000 pagid kabilog Action Rex. Oo. Nga patyon Action Rex. Pero sa mga sapat lang na, sa baboy lang. Sa Way pa baboy yan sa lang. mga tao naglalato. Wala pa Action Rex. Okay. Sige, update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dora Kabato. Sa balita na sa Action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:09 na nga aton oras. Matapos ang balita ni Action Dorel, kadtuan tagilayon mga balita gikan sa aton sini nga mga Action reporters. On standby yun hontang Negros Occidental Provincial Police Office si Action John Diaz. Kapinsa 105,000 ka pesos nga ginasospitsuhan Shabu kag armas lutang na recover sa 3 ka mga lalaki sa syudad sang Silay. Yari ang kaundan sang report ni Action John Diaz. Parte sini. Action John. Arestado Action Rex ng 3 ka mga persona sa bypass operation na patigayon sa mga kapulisan sa Silay City PNP sa area sang Sitio Pasil, Barangay Mambulak, sulad sang Silay kahapon. Ang mga nagkaladakpan, amo niya Sanday Jorimi Motos, 29 anyos, amo ni sang subject sang operasyon, residente ni Action Rex sang Barangay Mambulak. Kagining si Barry Hinobes, 30 naman ang iyang edad, residente naman ni sang Barangay 5, kag ang isa naman ka 17 anyos nga lalaki, tanan ini sila no residente naman sang sulad sang Silay. Sunod rin ang Action Rex kay Silay City PNP Chief of Police Major Rolly Pondevilla. Actually malayog-lawig naman ang monitor nga ginapatigayon abi sa mga kapulisan sa 3 sinika mga sospetsano kung sa din sila ang na-monitor nga nagabaligya sa legal nga droga within area sa Barangay Mambulaka. Duga pa rin Action Rex ni Pondevilla ang ining 3 sa ginakabit bilang street level target sang
sang mga kapulisan. Na recovered din action sa mga nagkadakpan na napurtanan ka mahit sa transparent plastic sachet sa ginasuspetsyon sa butanan kinulbanta na kabugat 7 ka gramos kag may estimated market value nga 105,000 ka pesos. May na-recover man nga duha ka may improvised tutor nga may suspected shabu residue, may sadri nga nakahita nga naduag sang gray kag pila ka mga open transparent plastic sachet. May araman ni glass tube, 4 ka mga plastic straw filter. May araman ni sa kakiluhan abi no kay bangod nila garipak sila sa illegal nga droga, may 212 pesos nga proceeds. May mga empty match box, may 4,500 pesos nga bypass money, may isang nga kahita nga nagadog naman sang brown, 4 ka mga gunting, 2 ka mga disposable lighter, kag isa diri ka serviceable cube phone keypad nga nagadog naman sang itom. Mayari man sang kalo nga ginagamit abi nila kay ko mga badre ni Pontibilia, ini nga mga tao magbaligya kuno ginatago man nila ilaman nga mga itsura. May isang nga coin purse nga naduag pagid sang brown, na recover man ang single nga motorsiklo nga ginagamit sa mga suspetsado abi kung sila ang nagabaligya na o kung nagaduso sang illegal nga droga, ang sling bag sa hinamtang at pila ka mga drug paraphernalia kag di man nila ginsulod ang illegal nga droga. Wala labot sin Action Rex so diri kay Pontivilla na recover pagid ang isa naman diri ka kalibre 38 revolver, snub nose sinisa kami tatutanan ka mga wala naglupok nga bala. Pagpalayag diri ni Pontivilla Action Rex nga posible no kag ginaibalo pa nila kung ining 3 ka man nagkaladakpan konektado bala sa drug group nga nagaduso sa illegal nga droga sa norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Yari si Police Major Rolly Pontivilla. Yes, 105,000 action yan. Sa anong background sa mga nadakpan, sir? Actually, ning background sininila mga street level target na nato ini sila. At araman ini sa tipo monitoring kani sila. Araman sa may mga report na sa ila. So, kagahapon na tigalo kagita bypass operation against ng mga persona. Sir, ano man, membro sila ka group or nagamatomato lang ni sila ibaligya ilaman nga grupo, sir? Well, pinasubject man nato nila sila supong sa tactical donation para mapalatagin kung ang social items sa action yan. Pero sir, may na-recover pagkikita mo ko ng armas? Yes, action yan, may na-recover man kita sa ining drug personality nga 38 caliber na may 3 live ammunition. Nakuha ni sa position and control kay Pari Inoves. Okay. Pero sir, sang time naging kandak ang bypass, may resistance or wala naman sila nagbato? Actually, pag during sa bypass operation, wala nakita sila nagbato. Actually, hindi kabalugan sila siguro kung anong matabo kung magbato sila. Actually, sa batyan ang pagpalag ni Police Major Rolly Pontivilla, ang Chief of Police man sa Silay City PNP. Ining 3 ka mga persona, yara dala na hudong sa custodial facility sa Silay City PNP. Samtang ginaulat pa sa mga kapulisan ang resulta sa drug test sa mga recovery sa abi, no, mga illegal nga droga nga ginpadala na sa Crime Laboratory Action Rex. Sige sila naman napasakan sa kaso na paglapas sa laying, ano sa pagbaligya ka pagupot sa illegal nga droga, samtang may dugang paging nga kaso diri man nga paglapas sa laying, ano sa pagupot sang illegal nga armas ang ipasaka batok naman kay Barry Hinoves. Balik nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office, Action John Diaz. Una sa action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action John Diaz. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Flash report mga ka-aksyon ang 5 nga nag-iskapo blato sa nakaligad nga Monday sang aga sa Manhuyod District Jail ang natigayon nga madakpan sa sining nga aga sang mga miyembro sang BGMP sa area sang Manhuyod Negros Oriental mga ka-aksyon, no? Ginpadala ang among mensahe nga kung sa din ang 2 ka mga PDL sanday John Lee Calyao kag Ronnie Flores ang nagsungkani sila matapos ang successful negotiation sa ila sining pamilya
While ang tatlong mga binilanggo nga sanday Joseph Casido, Julian Pakulanang kag Lito Pedro ang nadakpan sila sa hot pursuit operations nga ginpatigayon sang mga miyembro sang Bureau of Jail Management and Penology Region 7 kag mga miyembro sang Tayasan Police Stations. Di ining mga PDLs ang balik karon sa selda mga alas 11:30 ni sila gin-operate sining udto dito sa Tayasan Police Tayasan Negros Oriental, no? Ang ining lima instead nga ibalik sa Manhuyod District Jail, ang i-detain sila sa Bae City jail, mga kaaksyon kag sa Dumaguete District Jail. Bali pang painon ni sila nga lima mga kaaksyon kag ti sunod rin kay BJMP Chief Jail Warden Jail Director Alan Eral ang nag-remind gid sa tanan nga mga regional directors nga kinanglan more proactive sa pagbantay sa mga jails nila, mga preso. Iti dapat bantayan gid mayon eh. Ang BJMP ang sa karon nagpatigayon sa investigation angot sa sining pagpalagyo sang lima ka mga preso. Tiara na ang lima nga nakapalagyo sa tung Lunes nga adlaw na tigayon nga mag-surrender ang duwa kag ang tatlo nadakpan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:18 na nga oras. Matapos ang balita ni Aksyon na John Diaz gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kantuan tang balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Draft sang ginabalay nga protocol angot sa safety measures sa mga hotels kag pension houses sa Bacolod angot sa ginakabalakan nga coronavirus ginapaabot nga matapos na sa Lunes para maaprobahan na sang Interagency Task Force. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Pinapaabot kag positibo si Task Force Corona o kung ining INCOV, Task Force dali sa Bacolod, INCOV, nga si Vice Mayor Sid Familiaran, nga mahumanan ni Lacson Rex ang draft kag ining protocol nga dapat amuning sundon sang mga hotel no kag pension houses dali sa Bacolod sa mga pag-regulate o kung sa mga nagasulunod nila nga mga guest sining mga binulan bangod sang ginakabarakan nga novel coronavirus ini bilang sa Batman sa kagareaksyon niya angot sa panawagan karon sa pila ka mga negosyante nga nagabatyag na sang epekto especially nga sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga may aras ang ilang mga upod sa negosyo nga apektado na sa sining scale mangod nga may iban ring kuntani diri sa Bacolod nagka-schedule agod nga magpatigayon sang corporate meeting nagkapaset na sang ila sining pagtiner diri galing kay gin-cancel daw ang schedule bangod man sang coronavirus nga mga ginakabalakan. Now, sunod rin kay Vice Mayor Sid Familiaran, may Monday kung mahuman na ini, i-presenta rin ni Galayon sa Interagency Task Force para maaprubahan kagamuning sundon sang tanan nga mga hotel, pension houses, pati na ang motel. Now, sunod rin sa kay Vice Mayor Sid Familiaran, way nag-on-touch ang ilang monitoring. In fact, ang ginapabot nila within today, amuning medical examination ng sa mga patient under investigation kay subong ay pagigihapon sila sa nabaton nga report sa task force kung ano na ang resulta sa itong medical examination. Kasi nga importante ini para ma-update naman ang publiko. Ang task force ni ano gani ning adlaw adlaw nino amuning sa City Health Action Art?
daily ning ila update Action Rex kada alas 9 sa aga tingog sila nga nagpa-press con. Para isa lang ka pagbuhi sang information. Kay kalimbawa kay inang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nagpareserve na ya sing nila daw hindi na kami kaintindi ko na ini ang amon-himon kag kun ano ang protocol nga dapat ipatuman. This is Vice, don't you worry. Kay by Monday base matapos na ina. Well, abot sila may mga meeting panis sa barangay mo. Inibala kundi kung halimbawa may isa ka barangay may reported symptoms sabi ko na may ara persona nga daw may history nga nagka-travel sa mga lugar nga infected sa coronavirus. Kag halimbawa gusto dalon sa hospital, ang mga barangay response health response team amo na magka-action Rex so i-train man sila or i-train man sila para at least hindi man nabutang sa alang-alang ang ila sini nga ikay nga lawas no kag risk-wise kabuhi kon mag-respond sa magkaso katulad sini. Yari ang update kag parayag ni Vice Mayor Ano gani ang last gani nga record sang BCPO da? Asang City Health? Asang City Health. Ano da? Pila kabilog da? Ito ang sa Bacolod kag Negros kay ang isip na rin ni Vice that includes dito sa may Teresita Halandon Atong La Castellana? Yes. Ito subong nga 7 patient under investigation. Okay. Pero sa 7 way pa ni magwa ning duwa to nga nauna? Wala ang Canadian lang itong nakagawa sa Rex. Tama na nga 7, gaya sa record nila, scattered ni siya kay tatlo lang nabilin sa Regional Hospital, the rest siya magluwas sabi dito sa Teresita lang doon ni Provincial Hospital, Imandri, ara sa pribadong hospital. Yari si Vice Mayor Elcid Familiaran ang tag-pamuno sa task force. Well, as of now, we are waiting sa results ng iyasang 12-year-old to, na male, and ang iyasang female na 58. But ba siya na sa region, why lang di ma-forward pa sa Bacolod o sa province? May 7 pati yapon ka PUIs. Scattered na siya sa different hospitals. Pila gani nga rin sa Corazon Locsin, sir? 3. The rest scattered ni siya. May isa to sa Kuan, Silay. This Monday, may Kuan na kami guro, draft sa protocol na to sa tanan tanga hotels, pension houses and resort. Pa-approve na namon sa inter-agency task force. Then ma-meet kami sa Wednesday, may meeting kami liwat sa Kuan sa remaining kabalukan 95 quantity hotels, resorts, and pension houses and inns. So, dira, lay down na kami pa-implement sa tanan hotels and pension houses nato. Any help from non-government organization or organization for that matter, we welcome that. Meeting naman sa mga kapitanes, meeting ko dyan o train ang ila BHERTS ba? Barangay Health Emergency Response Teams. Maraming sulak sa parayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga mo ang nagapamuno o tagpamuno sa ring gintukod nga task force. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon ay tayhukon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hupon, balita gikan sa New Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Art Kadtuantang Kapitolyo Provincial si Aksyon Eden Aboso, Mayor Gustilo sa San Carlos, so ginapa-preparar ang isolation facilities ang Ila City Hospital in kaso gidman nga may suspected in COVID sa Ila sini nga lugar. Evacuation center pagasaylohan sa mga pasyente nga mayara sa iban nga makalalaton nga masakit kon gamito na ang isolation room para sa in-COVID. Yari ang balita ni Aksyon Eden Aboso. Sa balita gikan sa Kapitolyo, we have Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Rex, ginklaro ni San Carlos City Mayor Rene Gustilo nga ang Regional Evacuation Center sa karon ang ginatanaw nga pagasaylohan sa mga pasyente nga mayara na daan sang makalalaton nga masakit nga ginpahamtang sa isolation room sang San Carlos City Hospital. Sunod kay Gustilo, in kaso gidman nga may suspected and COVID patient sa ila lugar,
dito nila ipahamtang sa 3 ka isolation room sa City Hospital kag isaylo ang mga pasyente nga may iban nga magkalalaton nga masakit sa evacuation center. Ginako ni Gustilo nga hindi kompleto ang ila pasilidad, rason nga iya gid pangabay kag ginapangamuyo nga wala lang sa mga suspected nCoV cases sa ila nga syudad. Palayag ni Gustilo adlaw-adlaw ila ginabisuhan ang mga pumuluyo nga hindi magpanik bangod ginahimo man sang lokal nga panguluhan ang tanan nila nga mahimo agod malikawan nga may makasulod sa ila syudad nga nakaangkon sang amo nga sahi sang virus. Pero as of now, wala pa sa gyapon sang nCoV sa area sa San Carlos, no? Correct, Action Rex, even nga mga persona nga may flu-like symptoms, so wala gid sang may ara sa lugar. Kay Balukang, San Carlos, gatamuanay lang ni sa Cebu nga mga areas mo. Correct, Action Rex, amo na ang Baligostilo, kasi medyo may may kabudlayan man sa pagbantay nga kay may port of entry daan sila dira ati ang ilang facility man dira sa port wala man sila daan mga thermometer or thermal scanner man wala nga daan daslasang mga thermometer scanner da or nano man da mga equipments da do kakulang nga daan sang ilang fasilidad sa puerto nila da. Correct, amo na Action Rex. Kakadto ka na da? Action Rex? Kakadto ka na? Yes, of course. Okay. Kita mo man na dang ilang mga terminals na daw. Mayo lang may dungkaan eh. Oo, muna Action Rex. Ngati, nakaibalota last time to, Pebrero 6. So, I think atong nagabot bala ining MVC Music nga cargo vessel. Di kay na, gin-update Action Rex, tub-tub karon yara pa dito ining MVC Music ni nga Pero vessel. layo sa ilaya. Yes, layo sa ila. Wala gid yan nag-dock sa ilang port, kundi nag-anchor lang malapit sa baybayon. Pero natalana naman to Action Rex nga maghalin, ma-depart to sila padulong sa Cebu, kay bangod man sa compliance sa ginpapanaog nga order ni Mayor Gustilo nga hindi sila pwede especially mga crew, hindi pwede maka-disembark. Sa subong Action Rex sa suno kay Gustilo, humanitarian consideration na malang kuno kay nagpangabay ang mga crew sa mga barko ngati makabakalang sila sa ila mga kinahanglanon Action Rex para sa sunod naman nila nga pagbiyahe. So ang ginahimo, may ara man sila kuno Action Rex ahente amo na barko may ahente man sa syudad ng San Carlos nga mo nagapamakal sa mga nagapanguna sa mga nagapanguna nga kinanglanon nila kag ginadulong dito sa barko. Pero ti pag-abot Action Rex sa sininga barko, nagsaka maning personnel sang Bureau of Quarantine kag nag-report man kay Mayor Gustilo nga so far wala man o no signs and symptoms nga may ara dito sang suspected nCoV. Ilabi na sa mga crew sa Naibaluan 15 ini Action Rex mo 15 Filipino crewman ang ara sa dito pila to 15 pila yang iban nga lingwahe to? May masobra 20 Action Rex ka mga pero 15 ang Pinoy? 15 ang Filipino crew sa mga barko. Ang the rest dira mga lain-lain na? Lain ang lahi. Ang kapitan to Ukrainian Action Rex. Kag may ara man Russian, may ara man naghalin pagit sa nagalain-lain nga lahi. Okay. Kamatay naton si San Carlos City Mayor Rene Gustilo. Actually, dili na sa quarantine area. Ang evacuation center, doon na tayo prepare sa City Hospital, tulo lang din sa kwarto. Kanang isolation area ba sa hospital, kato may mga grabe nga sakit sa TB. Karon, amo na nang ginaplanuhan kung in kaso manggid may ara kita infected nga ba nCoV, dito naton isulod. While ang katong mga may TB, dito namon i-transfer sa evacuation center. Just in case, da lang gid sila kay ang mas grabe ini nga nCoV, why gid kami idea except rely lang kami sa mga impormasyon nga ginahan sa Department of Health. Amo na nga ipiparahan ginamon ang isolation area. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Aboso. Balita gikan sa Negros o kung sa Kapitolyo Provincial. Ay, puwerte, no? Mayon lang driya, pasalamatan na lang naton driya sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Although may mga suspected in COVID, pero hindi man na silinggid nga in COVID na sila. Nahilanat lang, normal lang nga process.
dapat aligmat lang, no? Hindi gin magsiling mag-focus gina. Importante di mga kaksyon no, nakamaitisi kita. Kaya mo ining pampabakod sa immunity booster ta, alkaline base nga vitamin C ini. Ang may tisi para sa ubo sa ginakataro, ginasipon, may tisi ang katapat sina. No? Tilawibla para ikaw magpamatuod sini. May tisi mga kapson plus dugangan man sang Santon Plus Herbal Capsule, pangpatunaw sa mga bukol-bukol sa kalawasan ta, hubag sis tumor kagwayte, ara ng Santon Plus Herbal Capsule nga makabulong sa imo ginabatyag sa lawas. Santon Plus Herbal Capsule kag may tisi sarang mabakal ini sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag sarang man mabakal ina online, kag pag-deliver sa inyo nga puluyan pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or sarang man magpadala mensahe through Facebook page sang Kalusugan Yan. Order man daw kun query, pwede gid mga kaksyon. Sa mga kaaksyon ta pagidraho, Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Ma-unload tanay, ma-unload, pero antes na mga kaaksyon, nagpatigayon kita sa first weekly draw sa aton sining nga ECS Millones 2020, mga kaaksyon. Ti karon dugay-dugaya, hatagan ta kamo feedback sina, no? Para lang sa aton sining nga ECS Millones 2020, padayon kita nga magpasakop sini sa aton sining nga promo. Isulat lang sa matinlo nga 1/8 size ang papel nga sulatan sa ngalan, edad, address, contact number, kag permahan. Isulod gilayon sa white legal size envelope, kag butangan ta sa gwa ECS Millones 2020, mga kakso, no? Plus ang proof of purchase naton nga ngalan, like mayara kamo Unique Toothpaste, may Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Kojic Whitening Soap, mga kakson, pwede gid, no? Isulod na sa aton sining mga sobre, tapos ipadala na ina sugod subong hasta sa Pebrero 14. Pebrero 15 magpatigayon kita sang second monthly draw. Second draw naton mga kaksyon, no? Sang ECS Millones 2020. Para sa dugang sining hibalo, pwede man kamo di kakadto personal, kag maglantaw kung paano magsulat, paanong ibutang dira, bastang proof of purchase nga ginlawag tana, amo na ina mga kaksyon, no? May mga grams dira nga ginapamtang do halos ara naman na, kag dalon lang ninyo, kag dire na lang sulaton, tapos ihulog ninyo sa aton sining drop box. ECS Millones 2020. Arianayho sa mga kaaksyon tadra kay Tintin Sogon Brillantes, may lang pag-monitor. Greet ko lang si Orex Sogon kag Lula Consing Doria sa Purok Marang, Mandalagan. And kay Judith Calves Pamposa, kay Nining Abiliar Ong, may lang pag-monitor kay Yeye Lunedas. And sa kay Malaga Ritzer, good PM, good DM. Bakit po ang mga drug lord pinapatay na po? Tao rin po sila. Kailangan ba ganyan? Hindi ba pwede ikulong lang?
depende na malaga. Kay kung ang drug lord nga ginahambal mo kung nagbato sa mga kapulisan, alang-alang man magpatiro lang ang kapulisan, di ba? Kay Bia Jonathan, may lang pag-monitor Bia. Bia Jonathan. Kay Jocelyn Song Comedia, bisan brand out sir, si Gidi Andarang Aksyon Radio. Thank you so much, Jocelyn Song Comedia. Brand out gali da sa inyo, no? Diri samon brand out man ah. Kaysa man lang takalinya mo. Jo Marie Formentera, may lang pag-monitor kay Jerry Pilaes kag Jenny Perez dira sa Binalbagan. Good PM lang, no? Kay Tayuna Ruiz Amar, may lang pag-monitor Tayuna Iroes Amar kag kay Roxil Chong. Linya ba muisit ang coronavirus ha? Sobra pa sa chismosa? Ay, perti. Roxel Chong, may lang pag-monitor. Ay, perti. Si Bernard Salhay, araman si Bernardo. Tamyaw yan lang Salhay Clan sa Barangay Tangub kag si Raul Cabalhin. Thank you, Action Rex. Thank you so much, Bernard Salhay. Kay Nonoy Tahunes, kay Jomong Caltorilla, may lang pag-monitora. Kay Jeffrey Rodriguez, may lang pag-monitor, Jeffrey Rodriguez, si Mayor Doc Irene Montilla, kagang team Vamos Isabela, ga-monitor gid sila. Thank you, gid. Salamat, gid, Jeffrey Rodriguez. Ayos. Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, dira sa Barangay Estefania, wala nga pag-monitor. Ga-monitor na siya. Linya halingid pagbugtaw ko sa aga, aksyon ko dayon, kapamati kapinpa sa mga drama ninyo, paborito ko gidto. Ayos, diri Japon ko sa Silin, Barangay Estefania. Thank you, gid, Madam Virginia San Antonio Olpenda. Thank you, gid, Madam. Kay John Arquilias, kay Best John Piliones, good PM Action Rex. And kamusta taga si Palay? Monitor lang sa NCR. More power. Thank you so much, Best John Piliones. Kay Dondiin Cabo, ling ni Dondiin Cabo, holing ni Action Rex, good noon, may look alike ka ni Hipolito, nga artista sa Kuko. Ay, Bertie! Si Dondiin Cabo, buyong gidnis Dondiin Cabo ay. Thank you, Gidondia. Mary Lo Catinoy, may lang pag-monitor kay Kagawad Imbong Jocampo, kay Jodeline Lecciones Pitogo, may lang pag-monitor samtang galuto Igbol, si Jodeline Lecciones Pitogo. Ayos, kay G.R. Rihon, and Mary Grace Eugenio Fermin, kay Christian Roa, sang Victorias, may lang pag-monitor kay Kagawad Peter Noble, sang Barangay Pahanukoy, may lang pag-monitor. Kagawad, good PM lang. Kay Mary Midji Dilarama, good DM monitor lang ko. Mobile going to Bacolod, Bacolod na happy monitor sa kay Junjun Binlot. Kag sa labi na gid kay Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Ay, pwede. Mary Midji Dilarama, thank you so much. Valencia Kinet, Niaga Idol Rex, salamat gid. Salamat gid Valencia Kinet. Kay Rimar Gicano Haliasgo, good afternoon lang Tamyaw lang sa Barangay Sagang, Banwa sa La Castellana. Kag pamilya Haliasgo, Gicano, Salvatera, kag Robles. Ayos. Kay Heaven, good PM lang nga naga-monitor kag kay Edwin Pinida, may lang pag pamati man sa sininga udto, no? Kay Silverio Cañete, good PM, pa shout out ko be. Monitor gid ko sa Imumig Rex Cantong from Tita Pars diri sa Singkang Airport. Thank you so much, Tita Pars. Ay perti Silverio Cañete. Angela Cruz, may lang pag-monitor. And sa kay Raymond Beliesa, Action Rex ga paurok-urok gid ko monitor sa Hacienda Filas sa La Carlota upod sa akon nga bata kay ginatamyaw kulang gali ang Beliesa family kag Salvador family. Salamat gid. Thank you so much gid Raymond Beliesa, no? Kay Bats Jonathan Fuentes, may lang pag-monitor Bats Jonathan Fuentes.
And idilaos dira sa Victorias, no? Sa Kingtown Victorias. Kay Nanay Sabil dira sa Kingtown Victorias may lang pag-monitor halin sa kay idilaos. Kay Toto Aldrin Limaco ho. Good noon, Action Rex, monitor lang ko di sa Bataan. Ara ka dagali sa Bataan. Ara ka na dagali Toto Aldrin. Bao, pwerte. Sige, halong lang dato Toto Aldrin Limaco sang Ninas Rose. Ato siya sa Bataan, subongga. Paurok-urok sa monitor sa sining auto. Ay, pwerte. Halong lang daw po kay Commander-in-Chief yada. Okay. Sige, daligid lang kay Rofi Libran sa Kabangkalan. May lang pag-monitor man. And pakaronan taning iba na nga mga talamyawon ta, mahinang kalaban. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Bulig. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Report
first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Bulig. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol. Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports first portion. Action Reports second portion. Aksyon Balitang Bayan numero 1. Aksyon Balitang Bayan numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Bulig. Son Radyo Philippine Standard Time, las 12:50 na ang aton oras. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita Banat Bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Action Radio Philippine Standard Time las 12:52 na 12:52 na mga ka-aksyon. Kantuan tanang balita sa Patrol Aksyon Eric Magbanwa standby sa BCPO. Unahon tanang patrol si Aksyon na John Diaz. Random paneling sang K9 sweeping operation sang PDEA. PDEA Negros sa Bacolod Silay International Airport ginpatigayon mga illegal nga droga negatibo. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon John Diaz gikan sa patrol. Sa line number 2, Aksyon John, mayong unto. Actually, sa ruta ni Watt, no, perte kagin sa panahon, wala dahil sa kuryente, baralhas sa mataos playboto, ano. Anyway, nag-negatibo sa mga illegal nga droga kag naman nga kemikal ang Bacolod City International Airport sa ginpatigayon nga random paneling kag K9 sweeping operation sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA Negros kahapon. Sunod kay PDEA Region 6 Director Alex Tablate. Sa liwat nga pagpatigayon sa Anti-Illegal Drugs Monitoring sa PDEA Negros Airport Interdiction Unit o kon AI ginatutukan sa ni ang mga cargo warehouse kag baggage conveyors agod masiguro nga wala balasang may makalusot nga mga kontrabando kon illegal nga droga kay sulod kita blati ni baluan sa pilaman ka mga pantalan pila ka mga airport sa pungsod Pilipinas may ara sa mga dagko man nga supply kon mga illegal nga droga nga na-recover ang mga otoridad iniba na mga illegal nga droga nga luyag kon tani nga ipasulod sa pilaman ka mga illegalista sa nakalain-lain nga lugar pati maani ni suno kay tablate nga mas nagahalong man ang mga illegalista sa pagpasulod sa illegal nga droga sa probinsya bangod sa hugot nga pagbantay sa mga otoridad kaya mo man ang regular nga pagsekyaro sa narcotic detection dogs o kon NDDs sa mga airports kag pantalan. Naibara nagsunrex sa diri sa Western Visayas may tanan siyam ka mga narcotic detection na dogs sa pamtang o kon deploy abi ang PDEA kag diri mismo sa probinsya sa Negros Occidental may ara duwa ka mga narcotic detection groups. Pinalik na nga simana sa ginpatigayon man nga random paneling kag K9 shipping operation sa PDEA Negros na recover ang pila ka mga illegal nga droga sa Bradco Port. Yari si PDEA Region 6 Director Mr. Alex Tablate. Yung airport talaga sa mga seaports, unlike nung dati na tatlo lang yung K9 natin, sa ngayon talaga from time to time, regular lang na makikita yung mga K9 sa mga airports and seaports natin all over Western Visayas kasi nga meron na tayong mga 9 K9 na dineploy natin sa mga different provinces and for the Negros Occidental area, meron tayong dalawa na dineploy. Kasi sa tingin din natin dyan, isang purpose din natin talaga dyan na from time to time nakikita tayo. At least, in a sense, that's a deterrent on the part ng mga kalaban natin. Kumbaga, sa ngayon, mapipilitan talaga silang mag-divert kasi nga yung presence ng specifically yung sa seaport natin, yung Seaport Interdiction Task Group. So, mas probably talagang maghahanap yan ng mga ibang mga paraan, pero I hope na with the participation din ng mga barangays natin, especially yung tinatawag natin ng mga coastal barangays, at least, kumbaga sa ngayon ay talagang ang pagpatay.
Actually, ang Contrabands. monitoring naman sa PDEA, Negros Occidental Provincial Police Provincial Office, ang Airport Interdiction Unit, ang pag-reactivate nila kag ining ginatawag ba lang random paneling kag canine sweeping operations sa Noclita Blate, pilagi lamang sa mga programa sa Philippine Drug Enforcement Agency agud maamat-amat Manila kontrolar ang pagsulod sa iligal nga droga sa mga pantalan, mga puerto kag ibang pang lugar nga posible abi mga entry kag exit points sa shipment sa illegal nga droga. Ang operation naman ini ang ginapangunahan sa mga narcotic detection dogs diri sa Negros, ining deploy diri amo si Gabriel kag si Lupi, no, para wala sang nanuman nga drug activity or transshipment nga mag-transpire sa mga airport action recs. Balik tagikan sa patrol ang talibot sa Bacolod Action John Diaz, respeto na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon John Diaz. Balita gikan sa Patrol, Aksyon no Radio, Philippine Standard Time, last 12:56. Standby para sa mga winners naton sa Week 1 sang ECS Millones 2020. Lawagon ta dugay-dugayan para sa benepisyo sang tanan nga mga ka-aksyon ta. Kantuan tayong balita sa BCPO, naka-standby si Aksyon Eric Magbanwa. BCPO Director, wala pa makabaton official relief order ni Lieutenant Colonel Joey Espinido. Mabulos kay Espinido, wala pa may nakita. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Rex, good afternoon. May mabulos na sa kay Espinito. May mabulos na gali? Oh yes, Aksyon Rex. Biko wala pa. Ara. Mabangkot Sino? ka? Sino? Sino? Si Aksyon Eric. Ayo di purma. Siling ko gida, hindi gida morning. Si Aksyon Eric ang mabulos kay Espinito, no? Okay. And they should prepare for our all-out war. Ba all-out war? Ayo di purma. Sabi ko all-out car war. All-out bahay. Nanundog ka gulpi lang to yan, ha? Gulpi ada, manggani kay mismo gani si Espinido kay Guru, may mag-expecta ka rin ito Guru Action Rex mong. Gani? Even ang city director, kaya magiging kabalo ka rin kasi kung madumduma mo, prior sa iyang relief order kahapon. Ang si Pecha 5, pagani mong. Oo. Nagligad nga daw. Pecha 5 pa to yan, nagligad pa to nga daw eh. Di ba nagkanto pa to siya sa Sibukao to? Oo, nag-operate pa sa Webes ang gabi. Na palagyan mo sila tatlo. Na palagyan sa tatlo. Oo. Pizza 5. Galing kita ginadrop pa man ha. Pizza 5 ang pizza, pero pag abot na driya, ginapadala pa man mo. Oo, padala pa man na. Guro mga pizza city. Nagabot na guro. Naabato na. Tapos, why officially sa iya makabaton? Kagbisan. O si CDO may official letter nga nabaton niya, relief order ng Espinito. Pero sa Police Regional Office 6 yan, nakabato na to sila yan. Oo, nakabato na to sila yan. Oo, kasi man ang matutuot nga protocol kag ang sistema sa natani, when I was in Provincial Director sa Zimbabwe, RD na, City Director, na mamuntanin. Among, gani, dapat nga ginadeny si Binyas ni man? Oo, man sakto lang ginadeny kita sa next dapat may kopya na siya, kay iya bisan paano, ari ni under siya jurisdiction si sino ni? Si Espanado? Si Espanado? si Juan Espinado. Ayo di purma. Hindi mo. Ang ato man lang dapat respetuhon man si Binyas. Si Binyas lang ang city director. Why na iban nga respetuhon na? Kung may kopya gin man, nga ginpadala sa regional office, dapat may fairness. Ang BCPO, nga nagapungko da, city director si Binyas, kaya daw hindi himo-himoon lang daw tao lang sa maisan, das Binyas da. Amo gani man aksyon na Rex. Wala ka sa akon simpo sa Zimbabwe, so na to, wala man sa akon na. Galing hindi yung sakto ya sang chimpo nyo ya. Okay pa to ya, pero sang chimpo subong namon do hindi na yung sakto na ya. Ayo di purma. Hindi ba ta ka question sa wisdom sa aton nga CPNP mong kung sa CPNP giman to yung order kagaya. Kung wala nagapakita lang na wala sila salig kay Binyas. Amo na dang pinakapunto da kay kung wala man ang kamusalig kay Binyas, mas mayo pa nga islan nyo ko di. Ayo di purma.
Hindi sabi bibi, ha? Sabi bibi, ha? Ibulos ninyo di si Pastor Christopher. Ayo di purma. Naglain na pang istoryaon. Di na natato ganito. Di, naglakat na siya? Sino? Si Espinida. Di, ator pa siya. Sa kapon ko na. Ator na siya kapon sa krami. Action siya. Ang kapon na to sa Biko. Ato siya sa dinto, sa Pulupandan. Sa kuwan, Pulupandan. Pulupandan. Sa Pulupandan, mabisa. Ato na to siya tuod. Ator pa siya sa Camp Karami. Kiti OIC... kuan office of the CPNP itong yung siniling why pa man to sa specific designation pero sa office of the CPNP. Chief PNP to siya. Kinsi sila pero matipre ko na po para sila kung action rex mo mga asa Cebu galing ko to mga 20 bilog mo. Gali. Oo, ang ginpang relief to, assign sa kay sa office of the CPNP. Isa na din si Espiritu sa madamo nga mga police colonel nga gin relief action rex, no? Puta mo tani baka takot tani sa expectation man tani ni Colonel Piña sa iya. Kag bisan ultimong bakulod nun ga expect dia sang too much siya sa kay Espinido mo nga mo magkatap na. Kung hindi ka makatap na makapagan-hagan abi, tap no? na gidya. Ano yung but mo siningo no, matay kita oh. Hindi untay kahit Ayo di purma. pero tay sino mabulos siya pamangkot na. Ati wala pa mabulos kay wala pa man sang opisyal sa Bacolod so kay halos tanan nag-schooling man mong. Gani no? Oo, ti si Borromeo tani to isa tani to sa Maya man tani to mong. Sino to ganing isa to Colonel Mabugat dinanto sa Subunga? Amigo ta. Na subong sa Rias ya. Rias sa Regional Internal Affairs Service. Ang parang kaso sa pulis ara sa mga tupad siya. Sa bagay aranda siya. Totoo. Okay ka na da sir. Sa Rias ka lang sir. Daka na lang sir no sa Bacolod di Glandiana. Di Glandiana sa Bacolod kay raw ka galong pa. Galing kasi ni Colonel Piñas with or without Joby Espinito, makatrabaho gyapon niya Bacolod Police sa kampanya kontra droga. Ipakita lang natin sir ha. Nandiyan action rex. Nga maka-perform tayo. Yes, without Colonel Espinido. Yes, action rex. Kasi nag-pull out si Colonel Espinido na hindi siya nagsiling-siling sa atin kahapon. Ayo di purma. Halos talaga may surprise sa akin rex. Surprise kidya kahapon. At kahapon tabo kay Colonel Espinito, no? Alam nga nakuha mong order dayon? Oh yes, action rex. That's coming from our GPNP. Okay. Ayo di purma. Ano na to? Ano na, mabati at tabla palayag ni Colonel Piña sa to sining interview action rex. Wala ko actually sir kabalo sir kung ano ang reason. As of now sir wala pa ako kabaton sang order nga na-relieve na si Colonel Espinido. From Camp Crame, padala na diri sa regional office naton, then ang regional office mag-inform sa aton. Dala sang kopya. Wala pa kita ko sa may nabaton order sir. Unless may order, that's the time mag-imo kita sang administrative action. Pero I was informed nga muna base ko may ibutang ang Camp Crame magbulo sa iya. Wala lang kita sa development sir. With or without Joby Espinido, operate man ang DCPO, kita natin nga mas maayo kung ari siya kaysa ngalan niya na kita natin daw damo ang nadlo. Although nga wala pa gid natin makita ang accomplishment niya, DCPO, pero sa ngalan pa lang yung daan, maipikto na daan sa mga drug personality. Actually, before si Colonel Espinido nag-abot, wala na sang official nag-schooling man si Colonel Borromeo. Nakita naton nga milyon-milyon man ang accomplishment gyapon sang CDEO naton bisan wala sang official Nakita naton kabalo ko nga damo expect nga makadeliver si Colonel Espinido sa kampanya naton sa against illegal drugs, but discretion is ang national leadership. Wala to na lang naton ang development, pero rest assured nga ang aton nga mga police diri sa Bacolod City nga malimpyuhan sa illegal drugs ang bilog na Bacolod, kahingi ako sang bulig sang tanan. Hindi masarangan sang pulis naton. Rest assured sa tanan nga taga Bacolod, ang aton kapulisan magpabilin nga mapisan or maninguha nga masolban naton ang problema naton sa illegal drugs. So, hingi ko ang tanan, buligan naton ang aton nga kapulisan. Mangi mapisan kag maninguha sa Rexa. Ang Bacolod City Police Office right after nga na nangindulaan kag gin-relieve diri ang bantog nga ngalan nga ginagadukan daw kwan ba? Daw warak sayo.
Ay, kabudlay. Tapos na tayo kay grabe expectation to kay kuan mo. Gani. Kay Colonel Espinido, Espinido? no? Ah, Basta nga grabe. lang Joby Espinido, basta Espinido lang ang apelido, ginakakulbaan mo. Expectation niya, grabe, gidman, prote. Amo ni lang daw, gin-isa lang. Yes, Action Rex, no? Oy, takahibalo, gunano, gid ang pinakapunto ning. Ano rason gid bala? Kung siya ang may kapaltahan sa operations, kay since October 2019 siya ginbutang di. Daway man, oh? Daway man. Basta isa na sa mga rason lang. Lagi daway ka man labot na. Pasiling mo si Presidente nga. Ngayon daw ka na doon, nang sang gini-assign ko na si mo, balik ka di. Pamutos na da. Amo ginang pinakahangop ko ha. Nga may kapaslawan siya sa gina-expect sa halos kalabanan nga pagtupa pa lang sang first day niyang pag-assume, abi second day, mayara sa dayo. Galing siya man itong nagambal nga amatamaton talang ni, tapos nagpamulong-pulong na to gani sa Banago, may mga operations na, pitik sintas, in-relieve pa sa iya. Wala po siya ito, pagpungkoy kita mga action, pero ito yung expectation sa Bacolod siya, ito mga mangharos to sa bla. Oo. Nagsako, para yung bakasyon to. Gani, doon nagsakong bakasyon yun. Oo, hindi ka nagbakasyon. maintindihan. Si Pablo, siyempre, di bakasyon si Iya. Nobyembre pala, nabakasyon si Iya. Gani. Iyan no, abing expectar sa Bacolod, ang Bacolod, nagigil mo. Uhaw na uhaw, gutom na Kunti na gutom. tong expectation sa iya tuod mo. Gigil na gigil ka, gutom na gutom, diba? The GNG Ristopar. Ayo di purma. Oh, sige Panawon pa niya, kung ano ang matabok, ito wala si Colonel Espinido. Sa Lunes, mabalaan ta na. Mabalaan ta na sa Lunes, no? Ang ginakulbaan ko, may pilido nga magtuhaw di sa Bacolod, nga mo magharas sa drugs, no? Ay, doon ko may ara pa makalam sa iyang tao. May ara, actually, skid, kapati ko nga ito, inikradlukan, ini nga pilido, no? Ara. Ara, kaladlukan? Ang kaladlukan nga pilido? Katulad sang maragma? Ayo di purma. Ang kaladlukan nga pilido, nga mabulos ko kay Espinido. Ati wang-wang eh. Ayo di purma. Kantong. Ayo di purma. Hindi mo. Sige na. Sige na. Lieutenant Colonel Joby Cristo. Hindi Amo ginagradlo kang apelido, no? Sige. Sa Lunes, ha? Ayos, ha? Panilagan tayo na Action X. Report kika sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Mabral, report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Radio, Philippine Standard Time, launa 8 ng aton oras. Sa mga ka-aksyon tayo, rin na ang mga mapalaron, ho. Tagdaog sang first weekly draw sang ECS Millones 2020. Ang mapalaron nga tagdaog sang gift pack, pero ang gift pack ninyo pwede maangalanganan ninyo nga mapadala din, no? Pwede lang ang mga malpalaron nga tagdaog sang gift pack, balipulo ni sila kabilog mo. Sanday Liesel Subiga sang purok size litob magsungay. Pride detergent ang iya sining POP. Lemuel Biswina sang purok San Roque Handumanan Pride detergent man. Marlene Ligaspina sang purok San Roque Barangay Handumanan man gyapon. Purok San Roque dos niya Marlene Ligaspina. Eugene Marter sang Panukoy, no? Pride detergent ang iya sining POP. Janril Vinancio sang Panukoy, Bacolod City. Smart dishwashing ang iya sining POP, mga kaaksyon. Next is Ignacio Plateros. Alunan Baybay, Bacolod City, Pride Detergent ang iya sining POP. Kagang ikapat si Lilia Cañete, Black Tree Panukoy, Smart dishwashing. Kagang ikatatlo si Edna Linas, sang Purok Lopisaina Street, Barangay 1, Poblasyon, Hinigaran, unique toothpaste ang iya sining POP. Kagang ikaduhadri si Bernadette M. Hiponia, Tagalunan Baybay, Barangay 35,
Pride Detergent ang iya sini nga POP. Kagang number 1 si Romy Pacto sang Sitio Acacia, Gargato, Hinigaran, Smart Dishwashing ang iya sini nga POP. Kamo nga napulo makabaton sang gift pack sa kaluan sang ECS Millones 2020. Pero ang ananganon lang ninyo, no? Kay kaming naman. Sa mga winners naton sang 1,500 pesos, ang kasya pwede na ninyo makuha din. Sugod subong sa Monday lang guro kay may para may opisina. 1,500 pesos. Ang batonon sining mga tagdaog ta, congratulations. Tatlo inis la kabilog si Well J. Dieret. Well J. Dieret sang Regent Pearl Homes, DC Block 17, Lot 14, Barangay Alihis, Pride Detergent. Congrats ha, 1.5 Well J. Dieret. Ikaduhang tagdaog sang 1.5, si Joliet de los Santos. Joliet de los Santos ang Barangay Panocoy, Bacolod City, Pride Detergent. Sa gihapon ang iya sininga POP. Congrats Juliet de los Santos, 1,500 pesos. Kagang ikatatlong tagdaog ta sang 1,500 pesos. Amo si Nisitas Linas. Nisitas Linas sang Lopisaina Street, Barangay 1, Poblacion, Hinigaran, Negros Occidental. Pride Detergent ang iya sining nga POP. Kamo nga tatlo pwede nyo na maklaim sa Monday. Sugod sa Monday, ang inyo sining nga 1,500 pesos. Nisitas Linas, Juliet de los Santos, Caguel J. Dieret. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, la 1:12 ang aton oras sa mga kaaksyon tadira Santon Plus Herbal Coffee Mix anay. Santon Plus Herbal Coffee Mix. Para gid sa taong ginaubo, ginakataro, pa-relax gid sa paminsaron ta para sa bugos naton nga pamilya kag bugos nga barkada. Pa-relax ni sa paminsaron ta wala nagakurog-kurog ang lawas ta kag hindi acidic. Santon Plus Herbal Coffee Mix ang paragid sa inyo mga kaaksyon ta. Santon Plus Herbal Coffee Mix. Isa pagid Santon Plus Herbal Soap, ini pampakinis, pampaputi sa aton nga kutis. Santon Plus Herbal Soap, pangkakasang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kagang baho-baho nga ilok dra, no? Santon Plus Herbal Soap, mga kakson, ang paragid sa may mga baho-baho ang ilok, no? Santon Plus Herbal Soap kag Santon Plus Herbal Coffee Mix, mabakal sa mga suki ninyong mga butika, parmasya, o kung drugstore sa inyo sa nga lugar, kag mabakal man na online kag pag-deliver sa inyong apuluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or magpadala ng mensahe sa inyo sa nga mga orders o kung query sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, la 1:13 ng aton oras. Ingagawon ta na yan ang balita ho, gikan sa Northern Negros kay Aksyon Roger Gotib sa siyudad San Cadiz, raday 4 anyos nga drug poser dakop sa bypass operations. Yari ang report ni Aksyon Roger Gotib, Jer. Dakop ang isa ka 24 anyos nga drug pusher matapos nagpatigayon sa bypass operation ang makatapos sa Station Drug Enforcement Unit sa Cadiz City PNP. May mga 5:25 takna kahapon sa hapon, Pebrero 7. Pinigipatigayon sa Purok Mainuswagon, Villa Barbas 2, Barangay Sonto, Ciudad San Cadiz. Ang gindakop, gikilala ini kay Willie Dingkong Ibargamento, alias Tata, 34 anyos sa edad, sa residente man sa among lugar. Na-recovered sang mga katapos sang Station Drug Enforcement Unit sa sining operation, ang 7 ka mga plastic sachet sa ginapatihan nga Cebu, kag may isa pagid nga amo ang bypass item nga ginbakal sang pusher buyer nga pulis ang gipatigayon ang ini nga operation. 5 ka pesos nga kwarta o kon 500 piso bill nga mark money ang na-recover man sa posisyon sa control sa nga suspect. Ini siya karon ang hiyara sa kustodiya sang Cadiz City PNP Custodial Facility kag subject na pagka-file sang kaso sa palabuton nga Lunes. Suro sa kay Police Senior Master Sergeant Romar Bayuna ang head sang Station Drug Enforcement Unit sa Cadiz City PNP, yara lamang sa street level target kag masobra 2 ka bulan na kag monitor ining si Willie Dingkong
bargamento mga nagyamang nga kopdanan amuman ang nagkalanakpan sa mga unang operasyon sang kapulisan. Report gikan sa sunod sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutin nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gote. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz, Aksyon Percival Villamor naka-standby man. 28 o kung 20 anyos nga lalaki may kaso robbery ho, arestado sa Banwa sang La Castillana. We have Aksyon Percival Villamor. Ang La Castillana Police Station nagkandak sang operasyon sa wanted person alauna sang hapon sang kahapon nga adlaw sa Sinda Igpanulong Barangay Robles. Ang operasyon sang wanted person ginapamunuan ini ni Police Captain Ramel A. Bustamante, officer in charge sang La Castillana PNP. Upod diri sa operasyon ang alert team nga ginapangunahan naman ni Police Staff Master Sergeant Nelson Madriña, Police Master Sergeant Arnel Rato. Dakop dire aksyon Rex ang isa ka persona nga si Ernesto de la Fuente y Artalia, 20 anyos ang edad, pumuloyo sang Sinda Igpanulong Barangay Robles, La Castillana, Negros Occidental. Ini si Ernesto de la Fuente Action Rex nindakop sang aton kapulisan sang La Castillana pinaagi sa warrant of arrest nga may case number 6215 sa kaso nga robbery. Kag ang warrant of arrest gin-issue kag may pirma ini ni Honorable Mila Diap Camiso sang Regional Trial Court Branch 74 La Carlota City. Kag ang warrant of arrest action na Rex may pitsa ini sadtong January 30, 2020. Kag may bill recommended ini nga balor 48,000 ka pisos para sa iya man mismo nga temporaryo nga kahilwayan. Sa karon ini ang persona o kun ang suspect detinado sa custodial facilities sang La Castillana Police Station para man sa iya proper nga disposisyon. Report live gikan diri sa La Castillana Police Station para sa BBB program. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor naga-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor. Balita gikan sa siyudad sang La Carlota. Aksyon Radio Philippine Standard Time. La una, 18 ng aton oras. 1:18 na. May lang ang pag-monitor, paring Warlito Milyamang, presidente sang OTT Digital, ginapaksyonan ng tanan nga mga drivers sang GNC taxi nga may assembly meeting kita buwas Domingo, las 9 sang aga, Pizza 9, ginaagdagid kamutanan ang venue sa meeting ta sa Doña Juliana sa Kalayaan ni Totong. Ang nagapangabay ang inyo GNC CIO President Chapter Warlito Milyama. May lang pag-monitora sa kay Amado Ladoa regard sa kay aksonere. Kay Jodelyn Lecciones Pitogo, niya shout out lang ko Action Rex, Jason Lecciones, ayos. And Roslyn Season, may lang pag-monitor Roslyn Season kay Mary Jane Saludares from Hong Kong, kay Roldan, may lang pag-monitor dra sa Bacolod Safety Family, sanday nanay, Josita, kag tatay Rafael Cyril, Roslyn, Zerina, Ronald, Grace, Nonoy, kag Nong RJ. I'm sure naka-tune in gid subong. Greetings from Haro, Iloilo City. Thank you so much, Gid. Na? Ayos, kay Mark Ponce, may lang pagpamati sa pamilya Trocesa. Mark Ponce. Kay Pitong, pa-shout out lang ko sir, kay Fernando Rojo. May lang pag-monitor Pitong. Kay Winston Goles, may lang pag-monitor kay Nono, kay Elmer Jason Jr. Adik Ryan.
Kay Lilibet niya, may lang pag-monitor kaya sa pamilya niya dira sa Barangay Maaw. Sa kay Fred niya nga nagapamati gid subong sa imo. Thank you so much gid from Lilibet niya. Paring Roel Lanawan si Roma ho dira sa Barangay Villamonte. May lang pag-monitor paring Roel Lanawan si Roma. Silverio Caniete, pa-shoot out lang ko bimo monitor gid sa imo aksyon Amig Rex Kantong from Tita Persang Barangay Singkang Airport. Okay. Kagay na basahan na niya. Ayos. Sige, daghang salamat kag sakay paring Alex Payas daw. Toto Alex Payas sang Barangay Stefania. Ga-monitor sila panyaga lang sa Alangilan. Ay, pwerte ara kadagali sa Alangilan ga panyaga Toto Alex Payas. Kailangan pag-monitor daw sa inyo sa Barangay Alangilan. Ay, pwerte. Sige, salamat skid. Daligid lang mga kaaksyon sa mga kaaksyon ta dira nga luya, ilabi na kung gapalanakit kalawasan ta, Santon Plus Herbal Oil ang katapat sina, no? Para sa mga athletes naton, sakit ng lawas, ang tuhod, ang hawak, ang likod, i-massage lang ng portion nga masakit tapos banyo santa sang Santon Plus Herbal Oil para siguradong sigurado kakas ang balatian ta, no? Santon Plus Herbal Oil mabakal sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa lugar kag mabakal man na online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan pinaagi sa www.kalusuganian.ph or pwede ka mo ka-order sa inyo sa nga kinanglanon labi na ang Santon Plus Herbal Oil sa Facebook page sang Kalusuganian. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga kaaksyon ta nga palayag nato adlaw-adlaw, ari na ang pinaka bag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. No? Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sang mga sistema sa aton sining lawas. Ano bala ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ang nagabulig man panubo ini ang Evergreen Herbal Capsule sang mga mataas nga blood sugar, uric acid, bad cholesterol, hyperacidity, creatinine kag iban pa. Sobrang asin dalasa pa na. Ti para sa dugang sining ihibalo, makabulig man inigili sa constipation, gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Para sa dugang sining ihibalo, sarang magpakigangot, mag-text or magtawag kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Magtumar adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas ninyo. Now, babakal ini ang Evergreen Herbal Capsule sa Butika Sandria dira sa Kawayan, Aradra, no? Sa Dangkalan Drugstore sa Barangay Dangkalan, Ilog, sa Med Plus Pharmacy sa Kabangkalan, sa Jordmid Pharmacy, Jodmid Pharma sa Kabangkalan, Leonor Pharmacy sa Himamaylan, Aramandra, Blanca Drugstore, no? Sa Blanca Flor Drugstore sa siyudad sang Himamaylan. Sa GBX Pharmacy sa Binalbagan, Aramandra, kag Florites Drugstore sa Binalbagan. Tandaan tayo ng alam, Evergreen Herbal Capsule. Alang-alang na ta sa tiyempo sa sining bahin mapag-goodbye na kita. Salamat sigid mga kaaksyon. Why na ta time May lang pag-monitor kay Girlie Mi atong Salazar and Den Aresco. Action Rex ga paurok-urok gid kami sa imo di sa live sa FB. Si Jodney Gali sa kag Aldin sang City Glass. Thank you so much Glenn and
Aldren and Jude, no? Sa City Glass. Ako ang inyo kaaksyon sa Kahanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,